Yes, good morning mga ka-aksyon. Karon nga adlaw, Miyerkules. Medyo maulan no ang aton nga panahon action doors. Halong-halong lang na. No? Halong lang sa aton nga mga ka-aksyon dira nga especially nagabiyahe bla. Nagadalas na sa lakyan kay medyo madanlog ang dalan, no? Halong gid Halong sa lang. pagbiyahe. Sige. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook, no? No kakwana. Dogalag lang din ako niya. Imo daya, musta? Okay man. Good Okay morning lang. Sige, kay tama. Mase Tofago. Araman si Maninoy, Michael June P. Season, and of course, Alex Monteza. Good morning. Kag maayong aga man kay Martin Aliling. Good morning sa inyo. Kag sa aton tanan nga mga ka-aksyon nga upod gid sa aton subong sa Facebook Live. Maayong maulanon nga Miyerkules. Dra gyapon sa Old Sagay gali si Maninoy Michael Season. Nato siya gyapon sa Old Sagay. Lawig iya nga iya nga bakasyon. Sana all ga bakasyon. Action boy na. Kala ni Ma'am Van Black, talaga nag-bakasyon sila ya. Bakasyon sila ya. Ray Baryoga, good morning man sa imo dra sa may Don Salvador Benedicto, Pandanon Don Salvador Benedicto. May aga dra sa inyo tanan ilan ni Rochelle. Sa iya nga wife, Balaction Boy, si Rochelle Polencio Susana. Si Fernandez, Eric Fernandez, good morning man. Sige, may landa ka pagpamati sa ima. Si Tonet Engada Obrique Ejercito. Good morning. Hi morning sa Pinas. Keep safe always. Yes, hi dira sa iya family sa San Isidro, Pontevedra. Family Ejercito. Oy, good morning sa tanan nga pamilya Ejercito dra sa may Pontevedra ang pagpanamyaw halin kay Tonet. Kay Eva Gradas Baterna, good morning man. Wala gagwa ang video, pero ang comments okay lang. Ay nga, wala gagwa, no? Sige lang. Okay, hambal ni Sir Ellery, amo na connection boy. Okay lang man ko ng comments gani. Okay. Si Eva Gradas Baterna dra sa may dito gani man. Yubo. La Carlota, no? Barangay Yubo. Kaka-remember ko gidang Yubo. Yubo is unforgettable. Good morning dra sa Baterna kag Sausa family sa may Yubo. La Carlota. Kaya Tia Kimiriman, good morning sa imo Tia. How are you? Lito Dayap, good morning man. Kay Vilmark Benitez Paran, good morning. Kay John Vicente, dra sa may pamilya niya sa Barangay Carabalan, Family Vicente. Ginagreet ni John Vicente from Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Good morning man kay Arcito Net Action Boy sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, Galanta. So, isa sa atin yung mga OFW. Pala na pagpamati, kag good morning, good afternoon, or good evening. Ano man nga oras sa imo. Have a nice day. Have a nice day. Kay Jean Pabilio, good morning. Dra sa may Makati City. And, si Tito Romel Galio. Saan mo lang si Tito Romel? Boss na ay. Sa atin pangadlaw Sa dason pangadlaw. Advance lang kuya gali. Sa kwana, mga 27 pa. Sige. Kay Miss Homa Lumena, good morning man. Kay Bads Perlado, good morning. Greet ko lang wife ko, si Eve. Apo niya nga si Zlara, kag adra sa may Celine Homes. Okay. Si Miss Jinky Dialagdon, good morning man kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Van and Doc Mayo, Sir Noel Amar, Alex Monteza, Mililio Ligo, Michael Season, and sa tanan yung members ng Energy Fans Club. George Maranyon, maayong aga sa imo. Sige, si Melvin Peñafiel, good morning man. Okay. Kay Idugang ka? Kay Remia Garcia dira, good morning man. Kay Arnel Estrada. Amigo Arnel, kumusta? Estrada? Pulis na siya. Ano ya si Carla Estrada?
Hindi sila, aris sila sa kay Joseph Estrada. Kay Joseph, gidya. Kay Joseph Estrada. Di sila ko sa anay side, si, Hindi si sila kay Carla. Ewan gid sa kay Carla Estrada. Estrada. Aris sila kay Joseph Estrada. Okay. Sige. Kay Melissa Montinola dira sa Barangay Sagasa, Bago City. Kay Melinda, no? Ang kapid nimo Melissa Melinda. Kay Ani dira, kay Erwin, kay Jerry. Good morning, no? Edralen Saison Balalilhe, sa iya ko nga mama kag papa kag mga manghod sa Cadiz City kag sa iyang iyahang bana. Iyahang bana. Sa halin sa Escalante City, no? Kay Jimmy Oliveros Latido, may agaman kay Lulette Dialagdon kag Papa Jose Dialagdon. Nagpavaksina ni sila kahapon, no? Very good. Kirina Villaflor, Aldrich Jan Apil, kay Jenalie Dialagdon, kay Jane Nagor, kag sa mga cousins kag friends ni Ma'am Jinke Dialagdon. Good morning sa inyo. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Anunsyo naman ni City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga isa ang Bacolod sa 3 ka mga lugar sa Western Visayas nga padalaan sang machine para sa vaccination passport. Ang vaccine passport ang kinahanglanon para magbiyahe sa ibang nga pungsod kag ini nagaunod sa impormasyon sang brand sang COVID-19 vaccine kag kung saan nabaton ang bakuna. Suno kay ang karon nga bulan sa Agosto mayara sang machine gigapadala sa Bacolod, Aklan kag Iloilo City para sa vaccination passport nga may QR code. Dunga pa ni ang Bureau of Quarantine na mag-issue sang vaccination passport kag ang datos ang magagikan sa COVID Vaccination Council. Sa record sang COVAC tubto Agosto 20, yara na sa 22% sang target population o kung kapin 94,000 ang fully vaccinated na kag 156,000 naman ang nakabaton sang first dose sa syudad sang Bacolod. Soon, nakita sa ginatawag na vaccination passport which is being issued actually by the Bureau of Quarantine. Kinahanglan na magbiyahe later on internationally. Ang manug-amot na ang machine natin dito sa Bacolod. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Sungka sa Moises Padilla Municipality Police Station ang 3 sa 14 ka mga suspect nga ginaligan nagpatay kay anay Moises Padilla SB member Holomar Hilario. Sa interview sa Aksyon Hotline kay Police Major Randy Babor, ang hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station, ginkompirma sini nga nagsungka sa anday SB member Jose Morito Flores, Barangay Quintinremo, punong Barangay Felisa Villaflor, kag bana sini nga si Jonathan. Suno kay Babor Enero 2021 sa ginpagwa ang warrant of arrest sa mga suspect apang wala na ini makita sa ilang mga pulian. 7 ka bulan na makaligad matapos ginpapanawag ang warrant of arrest. Nagsungka ang 3 sa 14 sa mga suspect nga suno sa ila. Ang pagsungka ang agud klaruhon ang ilang ngalan nga wala sila sang kailabtanan sa mga krimen. Apang suno kay Babor mag-aagi man sa proseso ang mga kaso. In kaso mapamatud-an ang partisipasyon sa mga suspect, silang pasakan sa kaso murder kag wala ini sang piyansa. Samtang umpisa karon nga adlaw, Miyerkules, mahimo na nga makapa-emission ang mga motorista sa naglahilain nga private emission testing center sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City LTO Chief Ruben Tampos nga nakabato ng opisina sang instruction gikan sa regional office nga i-hold anay ang implementasyon sang mandatory inspections kag emission test sa gindesignar nga private motor vehicle inspection center. Tungod sini balik sa daan nga proseso ang tanan para sa vehicle inspection. Ginklaro naman ni Tampos nga magapabilin nga operational ang PMVIC sa siyudad sang Bacolod. Actually, instruction pa lang from our regional director, Eric Tabaldo, nga may mga direktiba na halin sa central office, no, nga i-hold in abeyance ang pag-implementar sang mandatory inspection kag emission test
dito sa private motor vehicle center. Si Ruben Tampos ang LTO Bacolod. Sa dugang balita lokal, 8 sa napulo ka mga police station sa siyudad sang Bacolod ang nakabato na sa safety seal gikan sa Department of Interior and Local Government kun DILG. Sunod kay Bacolod City Police Office Operations Division Chief Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang mga may safety seal na among police stations 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9 kag 10. Sa karon padayon pa ginausisa sang DILG ang mga requirements nga ginpasa sang police station 6 kag 8. Nataga naman sa safety seal ang headquarters ng BCPO. Pagpahayag pa ni Liada, target ng BCPO ang makakuha na sa safety seal ang halos tanan nga police stations antes magtakop ang bulan sang Agosto. Wala pa nabalik sa Bacolod City Police Office ang mga personnel nga gin-augment sa Police Regional Office 6 bangod sa pagtuman sa stricto restriction dala sang pandemya. Sunod kay BCPO Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Liada, ang 98 ka mga kapulisan padalasan tong Hunyo 16 ang wala pa ginpabalik. Ilabi na nga mas ginhugtan ang quarantine restrictions sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Duang paniliada ang total strength sa karon ang sa BCPO ang naglambot na lang sa 752 kun sa diin 55 diri ang mga non-uniform personnel kag 50 ang ginkuha sa syudad sa Bacolod para sa contact tracing team. Plano naman sang amay sang babae nga miyembro sang New People's Army o kon NPA nga ipa-cremate na lang ang bangkay sang iyang anak nga napatay sa enkwentro nagligad nga adlaw sa Hacienda Raimunda, Barangay Kapitan Ramon, syudad sang Silay. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, Lunes sang hapon nagpadulong sa Silay Police Station ang amay nga si Pablo Tariman kag ginkilalang iyang anak nga si Kerima Lorena Tariman. Dugang pa ri Pitate ginproseso sang amay ang bangkay sang anak agud madala sa syudad sa Bacolod para sa cremation kag abo na lang ang dalon pauli sa ilang lugar. Nabaluan o kon pahayag pa ni Army Major Senon Pancito, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nga si Tariman ang nagapuyo sa Legazpi City, Albay, pangyara diri sa Negros Occidental agud magplastar sa grupo sang NPA. Samtang wala gihapon sa pamilya nga nagkilala kay Cap Pabling, ang isa ka NPA member nga napatay man sa amo nga enkwentro. Pagpalipot sang quarantine period sa mga fully vaccinated, ginatunan karon sang DOH. Samtang Presidente Duterte, ginbato ng endorsement sang PDP laban sa pagpapili sa pagka-vice presidente. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon! Good morning na. Good morning mandira kay Evelyn Nipomuceno, kay Maria Luisa Luing Melos. Good morning. Torco Jonko. Sige sa kay Ma'am Van Mayo, no? Kay Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota. Edralyn Saison Balalilhe. Yes, welcome gid, no? Nenita Ramirez Tumimbang, kay Ces Valdez. Good morning man sa kay Ining. Good morning kuno sa tatay niya nga subong nga si Dong Jolito Agustino sa Silay City. Shout out mo kuno ni Ma'am Luing si Mr. Rex Estanyol nga aga pa basa na balhas. Kay gapang garden sa school. Tiyan mo ng Mayo Action Boy. Very kami sa una sang elementary ko da mga banding eskwelahan. Isa lang sa unang eskwelahan tamo sumong yung nagduha na siya. Gintunga kay kita dako gidla. Gapang garden man kami. Kay may agriculture. Yan, amo na miss ko sa una Action Boy magtanong sang utan, Oo, diba? amon sa una kamatis gid. Kamatis inyo yan. Oo, tapos kung magbumunga na, kung hapon ginataklas na mo ng pader kag pangon ng bunga pagagali sa amon nga mister niya to, kung may bunga naman na di kapo ng kamatis mo. Ang butsira. Wala ka mo nagli ka pangayo. Ginakuha yung gidya. Kay amon man tanong mo. Inyo tanong, di ko yun na. Yan, manang balon yung teacher kami na nga budlay. Those were the days na yan. Sadya lang. Okay? Miss Doors, remind me of the Kardashian sa imo OOTD. Ay, do si Kardashian, do si sino nga niya Kardashian na si Damo Action Boy, Kim Kardashian, sino pa naman? si Tatlo na sila mong Kardashian sisters. Nora, why is Nora yan? Nora, hindi na Kardashian. Why yan Nora Kardashian da? Wala. Si Kim Kardashian. Ang pinakasikat na si Kim. Oo, may siyang sisters na sila eh. Sisters na sila eh. Tatlo sa kabilog. Sige na remind mo ko si Ma'am Van sa imong outfit. Kay gaulan-ulan bi Ma'am Van, so nag-amuamo tani para nag-amuamo tani. Kay katugnaw gid Ma'am Van. Sige. Diba? Ana Sinoro, may agaman. Sa kay happy 81st birthday sa kay papang ni Ninita Ramirez Tumimbang dira sa Bayan City, no? Papa niya Luing. Papa niya Luing dira sa Bayan City, happy 81st birthday. Randy Arteaga Santisas, Ronnie Villanueva. Good morning kuno H-Ma'am, Kabankaran City sa ilang chief nurse kay Miss Tina Alteran. Of course, sa asawa nga si Carol. Good morning man. Sige. Kay Russell Gomez, Pedro Pulitud sa Banago. Good morning man kay Kapitan Ricky Mijares. Valdez family dira sa Barangay Napoles, Bago City. Franco Jan. Kay Najib Gonzales, JR Pilahio sa Singkang Airport. Good morning. Jocelyn Song Comedia, Maing Agaman, Arman Regalado, kay Nilda Yutes, kay Julia Hilado, Ali May Sarol Kapulot. Good morning. Sa papa niya nga si Alex Kapulot, watching live sa Sipalay City. Elias Bandada, Mike Agaman live from Kingdom of Saudi Arabia. Good morning. Sa kay Teresa Linahakayaw dira sa Bago City, good morning man. Kay Mila Alit Mike Aga. No, kay Virgil Ligaspi Coloso. Sa kay Wagid dyan, no? Sige. Hindi kita tao ng video. Gina sila sulit ko, hindi ko makita. Basi nag-action may nagbisyo. Hindi makita ang face na ton. Joy Hisona Balgumera, happy listening from Purok 8, Barangay Tangob, Bacolod City. Sa kay Romeo Hisona, dira may agaman.
Sa una, permi ko na sa Purok 8 mo. Permi ko na sa una sa Purok 8. Gano'n ka da? Sa Barangay Tangob. Hindi kayo Swimming mga, lesson or wala man? Hindi awaya, mga friends, mga kwan sa una ang Aksyon Radio do may mga organization. Ay ko ga swimming, kada swimmer ka nga da. Ano ka man mo. Swimmerist. Ay kalay. Sige. Thank you, Ma'am Van. Nami sa imo nga color lang inusuksok Ano do siya ka. ka ni color, Do ka man? kuana. Peach. Peach, oh. Peach, no? Kaya daw ka mag-anda sa mata. Sa eyes. Hindi sakit. Hindi Diga, sakit sa mata. namin nga itong contrast sa mga duwa. Yes, Contrast! Kaya gray and not so bright. Di ba not so bright? Parang kwan, ang not so bright. Parang Peach, pleasing to the eyes. Of the beholder. Ay, kala. It's a beholder. Thank you, Ma'am Van. Okay, sige. Sige. John Recochin. Morning man. Kay MJ, kay Ricky Minerva. Sa family Abada. Sa Minerva family gali. Sa Abada Sky. Si Ma'am Ana Sinorio, tama yung si Rochelle Fulgencio. Nag-friendship goals na nisla guro nga duwa ay. Okay. Or ba sila ini ang Rochelle Fulgencio? Wala na, amo gina sa siguro. Siya No? gini The nga. same spelling eh. Oo, ganit ba? Apelido. May Susana lang to galing. Yeah. Si Rochelle. Okay na? O, standby na kita sa mga balita national. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27 sa detalye na sang mga balita national. Ginatunan sa karon sang Department of Health ang pagbalipot sang quarantine period para sa fully vaccinated healthcare workers nga naka-close contact sa COVID-19 positive. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kinanglan sang madamo nga health workers bangod sa pagsaka sa kadamuon sang infections. Duha pa ni Vergere, ini ang rekomendasyon sa mga eksperto kung mahimo tub-tub pito na lamang kadlaw ang quarantine period apang sa ikalimang kadlaw inisla ang iga-swab test kag kung negatibo pwede na makabalik pagkaligad sa inaduso nga adlaw sang quarantine. Ginbato na ni Presidente Rodrigo Duterte ang endorsement sa iya partido nga PDP laban na magpapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Ini ang kaundan sa ginpagwa sang partido kag pirmado ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang nagaserbe bilang Executive Vice President. Natala na pa ang kumpirma sang Malacanang ang nasambit nga impormasyon. Ginbugar ni Presidential Anti-Corruption Commission Chairman Greco Belica nga may pila ka opisyal sang gobyerno nga ginaimbestigahan sang iya ahensya ang nangabay nga hindi sila pagpatamaan kag ang kabaylo among suporta sa 2022 nga eleksyon. Ginimo ni Belica ang sabat sa pamangkot ng bala makaapekto
ang paglakip sa iya bilang senatorial bet sa ruling party nga PDP laban sa iya trabaho bilang PACC Commissioner. Wala naman ginhingadlan ni Belica kung sa sino ang pangayo sang pamor sa iya. Ginpahayag sang isa ka miyembro sang vaccine expert panel sang Pilipinas kay epektibo ang Covaxin COVID-19 vaccine na gindevelop sang Bharat Biotech sang India sa pagpugong sang mas severe nga epekto sang COVID-19. Suno kay Department o konsuno kay Department of Science and Technology, VEP member Dr. Rontgen Salante, ang Covaxin na may 80% ng efficacy rate batok sa COVID-19. Ginhimo ni Salante ang pahayag matapos mangayo sang re-evaluation si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa Health Technology Assessment Council. Kasunod sang report nga dutay lamang nga mga nasyon ang nagausar sang bakuna. Naglambot na sa 30 milyones ka Pinoy ang bakunahan kontra COVID-19. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, dapat iselebrar ang nasambit nga milestone sa din sa among kadamuon 13 milyones diri ang fully vaccinated. Ginpahayag ni Roque nga isa ka dakong achievement ang nasambit nga kadamuon bangod nag-umpisa lamang ang pagbakuna sa tuong Mayo 1. Samtang gindepensahan ni Roque ang ginahimo nga aktibidad sa gobyerno kada may milestone o vaccination ceremonial event kaangay sa pag-abot sa masobra 30 milyones nga nabakunahan. Duwa pa ni Roque ang pagpatigan man sa nasabit nga aktibidad ang isa sa mga pamaagi para inganihon ang publiko nga magpabakuna man. Nag-aapilar sa karon sa repatriation ng grupo sa overseas Filipino workers sa Northern Afghanistan isa ka semana matapos gindumalahan sa Taliban ang pungsod. Suno kay Alfonso Dorado, isa ka OFW nga nagatiner sa syudad sa Mazar-i-Sharif, ang United Nations may contingency plan para sa ila repatriation apang wala pa ginhatag ang petsa. Sa karon ginpahayag ni Dorado nga maayo pa ang ila sitwasyon sa pihak nga hindi sila makagwa. Dugang pa ni Dorado, wala na sila sang may nabatian ni krimen sa gwa o kung ano pang insidente. Ginlaragway ni Dorado nga isa ka ghost town ang Mazar-i-Sharif kasunod sang pag-agaw sinisang Taliban. Apang ginpahayag sa mga residente nga may pila ka mabaligyan ang nagapabilin nga bukas kag may supply sang pagkaon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Morning dira kay Antonio Cervantes, kay Wilfredo Shapok, Edwin Escupel, Stella Maricelis, may aga Cano Oreta, Judenya Sarmiento Puig Lazaro, Joey Munares, kay Jean Buerom. Good morning. Tambay na kita sa Aksyon Hotline. Ako na Aksyon Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!